Ngayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napuno ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malado sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banuasang Ilog. Kag yari na ang top 10 ng mga balita sa Negros subong nga adlaw. 300 ka dose sa mga bakuna gikan sa mga vaccination centers sa ospital gin-reallocate sang syudad. Border restrictions magpabilin sa Agosto 1 tubtob 15 sa idalom sang GCQ&HR sa Bacolod. Napulo ka mga persona sarang manabat sa 1,500 ka mga abono nga missing sa Himamaylan. Well-organized blood service ginakinahanglan para masabat ang kakulang sa blood supply. Kaag sa good vibes, natestingan nyo na bala magpamasahe gamit ang ratan. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, isa ka bloodletting activity ang ginsakdag sa probinsya kaina sang aga may angot sa pagsaulog sang Blood Donors Month sini nga bulan. Ginaduso ni Gobernador Eugenio Jose Lacson nga dapat may isa ka well-organized nga blood service agud to masabat ang kinahanglanon nga dugo sang probinsya. Dugang pa niya, importante ini karon nga yara pa sa pandemic kag sa nagligad nga tuig may pagnubo sa nakolekta nga dugo. Sa mensahe ni Governor Lacson, iya ginsiling nga importante nga may yara sang sige-sige o kon estable nga supply sang dugo ilabi na sa siningation sang krisis. Paagi man lamang sa mga blood donation sarang makatipon sang dugo suno sa gobernador. Rason nga dapat mahaylo pagid ang duga nga mga donors. Pila sa mga nag-donate sang dugo kaina mga uniformed personnel. Sa number 9, sarang nasa karon makagamit sang body cameras ang mga pulis sa Negros Occidental sa ila sini nga mga operation. Ginpahayag ni Lieutenant Abigail Dunasco, spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office, nga natapos na ang seminar kag training sa mga pulis sa probinsya. May angot sa pag-usar sa body cameras, gani sarang na ini karon magamit sa mga pulis sa operations. Ang pag-usar sa body-worn cameras o body cam ang isa sa ginmando ni PNP Chief Guillermo Elizar bilang proteksyon sa kapulisan kag mga pumuluyo. Ang NOC po may malapit sa 200 ka mga body cams nga na-acquire kag ang tanan ng mga city police station sa karon ang may tag 16 ka mga body cameras suno sa kay Dunasco. Sarang na inimosar sa mga pulis ilabi na sa mga operations kaagay sa bypass operation agud may mga pruweba ang kapulisan in kaso may mga magkwestiyon sang gipatigayon nga operation. Sa number 8, nangin mataas ang demand para sa Johnson vaccine sa probinsya. Inisunod kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz base sa request sa mga banwa kag syudad nga ila mabaton. Wala labot sa allocation, may mga LGU nga nag-request pagid sang dugang. Mahimo sunod kay Diaz, ininatungod nga isa lang ka dose ang Johnson vaccine. Sa malapit 120,000 ka senior citizen nga yara sa A2 master list sang probinsya para mabakunahan as of July 27, 39,320 ang nabakunahan. Target ng DOH nga dapat sa katapusan sang Hulyo, 40% sa A2 target ang mabakunahan na. Sa amo nga dato sa probinsya, 33% ang nalabot diri. Suno kay Diaz, antes magtakop ang Hulyo, malambot ang 40% sa dalagan sang pagbakuna karon. Ginahandaan naman sa probinsya ang pagbakuna sa A4 o kun ang mga economic frontliners kag uniformed personnel. Isa sa ginaduso ang mga pagbakuna sa mga barangay kag indi na sa mga vaccination center agud tumalikawan ang anuman nga pagdaguso. Kung malambot na ang mga target sa A1 tubtob A3 category, ginalantaw ang pag-idog naman sa masunod nga priority category. Grabe ang demand ng Johnson & Johnson. And we are happy that ang senior citizens are really the ones going out of their residences kag nagapangayo sang bakuna. And aton man mga vaccinators, high spirit subong. Sa number 7,
Dugang nga vaccination center sa syudad sa Bacolod ang pagabuksan buwas nga adlaw sa isa ka mall sa Barangay Singkang Airport. Agod nga mabuhinan ang pagdagsa sa mga luyag magpabakuna. Pagabuksan sa Bacolod City Emergency Operations Center ang dugang nga mass vaccination center sa City Mall sa Golden Fields Commercial Complex sa buwas nga adlaw. Prioridad sa vaccination center ang mga frontline healthcare workers, senior citizens, mga may comorbidities, mga essential workers kag indigent population. Isa pa ka vaccination center sa mall ang natala na buksan naman sa syudad sa masunod nga mga inadlaw. Pero ginsilig ni Mayor Evelio Lunardia nga ang vaccination program ang magdepende sa gihapon sa supply sa bakuna nga mabaton sa syudad gikan sa national government kag sa ginbakal nga supply gikan sa AstraZeneca Pharmaceuticals Incorporated. I think the reason for that is ang tungod sa Delta variant na which is still a threat in our region. Tungod damo nga nakita ang Philippine Genome Center nga diri sa aton region sa mga nagakalain-lain nga variants, no. Sa number 6, Negros Oriental ang nagapanawagan sang kooperasyon sa mga pumuluyo agud to hindi naliwat pa nga magsaka ang COVID-19 cases sa probinsya. Iniilabi na nga liwat naman naga-surge sa karon ang COVID-19 cases sa Cebu nga kaipi nga isla sang Negros Oriental. Suno kay Dr. Leland Estacion, ang ground commander sang local IATF, kinahanglan karon sa probinsya ang kooperasyon sang tagsa para magpadayon ang pagpanaog sang kaso sang COVID-19 sa Negros Oriental. Ginmando naman suno kay estasyon sang gobernador ang paghugot sang border control agud malikawan ang pagsulod sa mga COVID-19 carriers sa probinsya. Kahapon may 29 new cases kag 38 new recoveries ang Negros Oriental. Nga karon may 568 active cases. Samtang ang Negros Occidental ang may 22 kadugang nga kaso kahapon kag 25 naman sa Bacolod. 1,361 ang total active cases sa Negros Occidental kag 1,196 naman sa Bacolod. Sa number 5, apat pilason sa duha ka mga separado nga mga kaso sa pagbungguanay sa dalan sa Bacolod City sa kahapon. Pareho nga gindala sa ospital ang driver sa motor nga si Edwin Colisio kagang ang kasini nga si Sunny Cabales matapos magbunggo sa ambulansya ang ilang motorsiklo sa intersection sang dalan Lizares Lacson sang kagabi. Suno sa pulis, nagabiyahe pa norte sa dalan sang Lacson ang ambulansya sang magbunggo sa kilid sini ang motor nga nagabiyahe naman sa dalan Lizares. Lunsay nakainom ang duha ka mga sakay sa motorsiklo sa investigasyon sang PNP. Samtang pareho naman nga nag-agom sang minor injuries ang driver sang van kag canter sa aksidente kahapon sa dalan sa may barangay Alihis. Suno sa PNP, nagaparking lang sa kilid sang dalan ang minivan kag ayara sa likod sini nagaasikaso sang iya nga stocks ang driver nga si Randy Alunan sa magbunggo ang mini canter nga ginamaneho naman ni Michael Timtim. Naalang-alang ang driver sang canter suno sa pulis matapos may mag-overtake sa iya. Gani nagrikta ini sa nagaparking nga minivan sa piyak nga lane. Sa number 4, napulo ka mga persona ang sarang magapanabat sa 1,500 kasakos ang abono nga na-missing sa syudad sang Himamaylan. Hindi pa mahingad na ni Himamaylan City Mayor Raymond Tungson ang masobra sa napulo ka mga persona nga sarang manabat angot sa supply sang abono nga nagapabilin unaccounted. Pero ginpasalig niya nga ang PNP kag ang syudad ang magapasaka sang kaso batok sa ila. May kapin 1,500 ka mga abono nga ginpatago sang syudad sa pribado nga compound ang wala matukiban sang nagpadulong ang mga farmer beneficiaries sa nagligad nga bulan. Gani gilayon man nga nagtukod sang fact-finding investigation ang alkalde upod sa katapos ang Himamaylan City PNP. Ang abono ang gikan sa Department of Agriculture nga gintalana para sa Rice Competitiveness Enhancement Program. All legal actions will be taken to people nga ma-consider sang PNP as involved sa sining nga nagka-problema nga inventory control. And kung ano pag iyang magwa man sa fact-finding investigation, actions will be taken by the City Legal Office regarding this one. Sa
Sa number 3, nagapabili ng Negros Occidental sa General Community Quarantine para sa bulan sa Agosto. Inisandigman sa rekomendasyon sa IATF ang ginaprubahan ni Presidente Duterte. Sini nga hapon nagpagwaan na sa executive order si Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson angot sa pagpatuman sini sa probinsya. Sunod sa kay Provincial Administrator Fernando Diaz, palayon ang pagdubo sa active cases sang probinsya. Sa report sa Provincial Incident Management Team, 1,361 ang active cases sa Negros Occidental as of July 28. Sunod sa kay Diaz, ang occupancy sa mga quarantine sites manubo. Sa Silay City Healing Center, may 50. Kag sa EB Magalona naman nga facility, 150. Pero mas tuman nga manubo inisang sa mga records ang nagliligad sa karon ginatingwaan sa probinsya nga mapabilin kag mapangapinan ang mga economic activities. Nami ang performance ta sa Negros, no? In fact, we are already again trying our best to awaken our economic activities, no? So subong nagasigi na ta sang sa aton pagbakuna man sa mga A4 ta based using our AstraZeneca. Sa number 2, may 3 ka mga bagong COVID-19 Delta variant cases sa Western Visayas. Gani nagapati si M. Ang Executive Director sa Bacolod Emergency Operations Center nga iniman ang kabangdanan kung nga nagapabilin sa General Community Quarantine with heightened restrictions ang Bacolod sumugod Agosto 1 tubtub 15. Inibisan pa naganubo na ang COVID-19 cases sa syudad. Bangod sini magapabilin man ang hugot nga pagpatuman sang minimum health protocol. Wala gihapon ginatugutan sang syudad ang leisure travel halin sa isla sang Panay. Magluwas sa mga authorized persons outside residence o kun apor, gina-require man ang negative RT-PCR test result sa mga pasahero gikan sa mga lugar sa Western Visayas nga napaidalom sa Modified General Community Quarantine kag General Community Quarantine status. Kag sa namiulo sa mga balita, subong adlaw. May 300 ka mga doses ng Janssen vaccines nga wala magamit sa mga ospital ang re-allocate na lamang sa syudad sa Bacolod para sa mga vaccination centers. May-report si Nico Delfin. Humalin sa nag-inabot ang supply sang Janssen nga brand sang COVID-19 vaccine, mas nagdagsa ang kadamuon sa mga nagapabakuna sa mga vaccination centers sang Bacolod. Pero sa piyak sang mataas nga demand sang bakuna, may 300 tanan ka mga doses ang wala magamit kag nabalik sa vaccine storage sang syudad. Suno kay M. Ang COVAX coordinator sang Bacolod, mga sobra nga doses gikan sa vaccination center ang wala magamit nga supply nga giliyon man nga gin-reallocate sa iban nga vaccination center. First dose nga mga vaccines kag ang vaccine brands nga daw medyo in demand gina-reallocate na dayon. So for example, may nag-announce kita wala nakita sang Johnson & Johnson's, but since may mga returns nga unutilized sa iba naton nga vaccination centers, gin-reallocate naton kung sa diin mas damo ang naga-request. Suno man kay Dr. Edwin Miraflor, officer in charge ng City Health Office, may supply man sang bakuna gintalana para sa hospital personnel pero nabalik kag wala man nagamit. Kung actually ang recipient ito mga third year, fourth year na nursing student sa Riverside. May iba niya mga students sa nursing schools nakauna na pa-inject sa aton ng mga vaccination centers. Sa matuguro ng version ng ilang estimate. Sa madason nga simana, ginalauman sa Bacolod Emergency Operations Center ang pag-abot sa mas dako nga vaccine allocation gikan sa national government kag sa AstraZeneca Pharmaceuticals Incorporated. Kabahin diri ang ipain para sa mga gin-reschedule nga inoculation para sa mga magapabakuna sa second dose. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa good vibes, sa masami ang ratan ginagamit sa paghimo sang furniture. Pero sa isa ka spa diri sa Bacolod, ini ang ginagamit sa pagmasahe. May report si Romeo Subaldo. Kung magsiling ka nga ratan, una nga nagasunod sa pinsar sa kanamaan, mga furniture. Ang ini nga mga ratan sticks sa Smith's Haven Salon and Spa, ginagamit sa pagmasahe.
Ang mga sticks ginapainit anay antes imasahe sa kliyente. Sunod sa tag-iya sang spa nga si Smitten di Pamaylo, luyag nila mag-introduce sa bago naman nga pamaagi sa pagmasahe. Gani, ginpa-training niya ang iyang mga spa attendant nga magmasahe gamit ang ratan. Ang ratan, sir, ginkuha siya namon or ginpahimo siya namon sa mga mangyan, bala sir sa morsha. So, para at least maka-help kami sa ila at the same time, magamit gid ang ratan nga. Kay, sa pagkabalo namon, sir, sa Bacolod, wala kasang ratan nga ginagamit. So, para at least lain kami. Sunod sa Mr. ni Smith nga si Peter John, lain ang relief nga madala sa lawas sa isa ka persona kung ang mainit nga ratan ang ginarolyo o kung ginaduso sa lawas ang tawo. Siya mismo, halos kada semana nagapa-body massage, kag sang iya matestingan ang masahe gamit ang ratan, ini na ang iya ginapangita. Ang therapeutic effect sa lawas mo bala, especially yung mga stress mo sa shoulder, sa lower back mo, kag sa mga thighs and tiil mo, lain siya compare sa normal nga hand massage. Suwak ini kuno sa mga na-stress sa trabaho, nagapalanakit ang likod sa physical activities o kung sa mga malawig nga pungkuanay sa opisina o kung pag-drive. Ginabalik-balikan ini kuno sa mga doktor nila nga mga kliyente. Ang ilas pa, ginbuksan sa may The Shop House Heritage sa may Dalan BS Aquino Drive sa mismo panahon sa pandemic. Nagrisgo sila kag nangisog magbukas ang spa kay madugay na ini nga plano. Gani, ang tanan nga sistema sa pagpadalagan sang spa nakabase sa health protocols sang gobyerno. Hindi pwede magdala sang sapatos sa sulod. Pag sulod mo pa lang sa portahan, mailis ka sang tsinelas nga ilaman ginasanitize. Lagka ang kada area para sa masahe. Sa kada pagkatapos ang masahe, ginasanitize ang tanan nga yara sa kwarto. Ang mga attendant naka-PPE. So that's why nga ang spa, kung nakita nyo, dagko siya ang space, especially sa massage room. Tapos laka ang sa manicure, pedicure area. To cater sa mga customer nga gusto magpa-service or magpamasahe kag magpa-manicure nga nagasunod kami sa protocol. Then, we make sure nga ang slippers, bala sir, and footwear sang guest namon dapat hindi ipagamiton sa sulod. So, may ara kami nga amon nga slippers sa sulod nga na-sanitize na, limpyo gina siya, and ready gid nga para ipagamit sa guest. So, and of course, we really make sure man nga ang ginapasulog namon sa guest, tanan, sanitize gid. Mabudlay kuno magpadalagan sang spa nga negosyo ilabi na nga may pandemic pero kinahanglan nga magpadayon. Hindi naman kuno madula ang COVID-19 virus gani dapat nga mag-adapt ang panggawi nga mayara sang virus sa palibot. Sila kagang ilatanan nga mga attendant fully vaccinated na. Nagatanyag man sila sang 10% discount para sa tanan nga mga fully vaccinated na nga mga persona nga luyag mag-avail sang ilang nga serbisyo. Barb, lain nga relief ang inadala sang mainit nga ratan bala nga kahoy to. Kung init siya, ibutang siya sa mga palanakit mo nga lawas or gatig nga mga parts ng lawas mo, lain nga relief ang madala niya magali. So, balido, how is it different kung kamot yung Imagine na gina-roll siya sa likod mo sa mga tig-ang apart. Lutin na pa. Ang buwa ko do. Lain naman siya, Barb, lain nga pressure ang matag niya sa lawas. Like sa kamot naman sa tao. Tig-a siya actually. Like ako, hindi ko na mag-duty. Tig-a ni mga diri ko for the longest time. Pag paagi mo na doon. May relief siya. May relief ko nga nakuha. Wala din ko nakatilaw pa minsan. You should try, Barb. Kaagap ito mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.